Kag sa number 1, 11 pilason sa maigo sang nagtalang ang fireworks sa highlights ng kapistahan sang Kabankanan. Makita sa video ni John Blair Hoplo ang pagtupa kag paglupok sang firecracker sa kilid sang stage samtang ginahiwat ang fireworks display nga kabahin sang highlights ang Kabuganaan Festival bilang selebrasyon sa ika-29 nga charter anniversary sang Kabankalan City, Domingo sang gabi. Sa video ni Responder 2.0, makita ang napulo ka lalaki kag isang babae nga nakaangkon sang minor injuries nga ginatagaan sang first aid sang katapos ng disaster risk reduction management personnel. Nalakip sa mga pilason among isa ka force multiplier. 3 ka sibilyan, 1 ka empleyado sa syudad, kag 6 ka crew sa sound system. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Gary Allen Resuma, ang hepe ng Kabankalan PNP, may mga firecrackers na wala naglupok sa babaw kag nahulog sa crowd, kundi ini naglupok. Gilayon man nga gindala sa ospital ang mga biktima. Sino kay Resuma, matapos mabulong ang mga pilason, sila nakagwa man sa ospital. Nasettle na sang organizers ang medical expenses sa mga pilason, suno sa hepe. Apisan sa natabo ginakabig sa gihapon sa kapulisan, nga generally peaceful ang paghiwat sang charter anniversary, pangud wala sila sang may na-record nga major incident o kundalagko nga krimen nga natabo. Pero sa aksidente na wala siya nag-explode sa babaw, nangulong isa and then ay nag-capture sa populated area sa kapansang sa fireworks. So paglupok niya, may karasabaan sa mga tao, ang motor naka-inflict sa sang 11 sa persons niya, naka-inflict ng mga minor burn injury, mga pilasto sa. Yung natalan nila tagama sang medical assistance right up. Sa amo sini generates po ni Andabo sa ato niya festival, wala man sa may mga incident nga daw may nagpasaway sa ato niya crowd wala. Ini siya siyempre makonsider naton nga incidente kami aragi man sa mga fireworks. So although bisa may ara sa naman during na tagama sang assistance ang ato nga si Mandayon.